nga Kader FM ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese ng Capiz kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ug CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Oras 88.1 Spirit FM, alas 5:32 sa hapon. CASAC Special Coverage Report. Mayong hapon, syudad sang Roxas, kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon sa inyong tanan mga kaalagad. Nagapamati kag nakatutok kamo sa emergency radio station sa Archdiocese of Capiz niyang 88.1 Spirit FM. Nagapangalagad kita sa kahanginan, pinagi sa emergency broadcast permit na ginatag sa aton sang National Telecommunications Commission kag ang ining estasyon na ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center, ang social development kag humanitarian arm sa Archdiocese of Capiz. Nagapangalagad ng inyong programa CASAC Special Coverage para sa pagdulong sa inyo sa mga importanteng mga balita kag impormasyon na tuhoy sa COVID-19 pandemic. Sa pangalan sa kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM, ako ang inyo alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Isi alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM CASAC Special Coverage. Para sa aton nga mga balantayan nga mga balita, Balita Nasyunal, no vaccine, no entry nga polisiya sa mga LGU, indi dapat suno kay Secretary Duque. Balita Regional, Crematorium sa Western Visayas, ginpaayo pa ang mga kagamitan, agud nga masabat ang mataas nga demand sa mga nagakapatay sa COVID-19. Samtang Iloilo Provincial Capitol, temporaryo nga sarado bangod sa pagpositibo sa COVID-19 sang 15 ka mga empleyado. Anom ka mga health personnel sang Tapaz District Hospital, kumpirmado nga nagpositibo sa COVID-19. Samtang pagpanubo sang presyo sang RT-PCR test sa Roxas City Diagnostic and Laboratory Center, aprobado na. Balita Caritas at Bishop Pabilio nagapanawagan sa mga taga-Palawan nga magboto sang kandidato nga mayara sang pagpangod sa dunang manggan.
CASAC Special Coverage Report. Sa pagpadayon mga kaalagad, yari danay ang pinakaulihing update sa kaso ng COVID-19 sa probinsya ng Capiz, Western Visayas, kag sa bugos nga pungsod, Pilipinas. CASAC Special Coverage Report. Sandig sa status updates ng Capiz Provincial Health Office, kagahapon nga adlaw Setyembre 7, naka-record sang dugang nga 66 ka mga bag-o nga kaso ng COVID-19 sa bilog nga probinsya ng Capiz. Bangod sini nagtaas sa 637 ang total active cases ukon 8.84%. 52 naman ang nadugang sa mga numero sa mga nang-ayo kon naka-recover sa COVID-19. Kag sa karon 6,203 ang total number of recoveries kung 86.13%. Tatlo naman ang nadugang sa mga numero siyang ginbawian sang kabuhi kag nagdangat na sa 362 ang kabugusan nga numero sang mga napatay ukon 5.03%. Sa kabugusan naglabot na sa 7,202 ang mga kaso sang COVID-19 nga na-record sa bilog nga probinsya sang Capiz. CASAC Special Coverage Report. Samtang sandig sa case bulletin sa Department of Health, Western Visayas, Center for Health Development, kagahapon nga adlaw, naka-record sang 767 ka mga bag-o nga kaso ng COVID-19 sa bilog nga Region 6. Naglabot na sa 110,069 ang total cumulative number of COVID-19 cases, samtang 13,744 naman ang total active cases. 761 ang nadugang sa mga numero sang recoveries, 93,740 na ang total reported recoveries. Samtang nakadugang naman sang 14 ka mga individual nga ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19 kag naglabot na sa 2,560 ang total reported deaths. CASAC Special Coverage Report. Samtang subong nga adlaw, Setyembre 8, naka-record ang pungsod Pilipinas ang dugang at 12,751 newly confirmed COVID-19 cases. Bangod sini nagdangat na sa 2,134,005 ang total number of COVID-19 cases nga na-record sa Pilipinas. 151,135 o kung 7.1% ang total active cases, samtang 1,948,198 o kung 91.3% ang kabugusan nga recoveries matapos nga makarecord sang 20,151 recoveries sa mga adlaw. 174 naman ang nadugang sa mga numero sang ginbawian sang kabuhi. Kag sa karon naglabot na sa 34,672 o kung 1.62% ang total reported deaths sang COVID-19 sa bilog nga pungsod Pilipinas. CASAC Special Coverage Report. Nabatihan mga kalagad ang update sa kasos ng COVID-19 diri sa probinsya ng Capiz, Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa akon nga pagbili kibalon naton ang mga detalye sang aton nga mga balita. Magabalik ang CASAC special coverage matapos ining mga importante nga mga pahibalo. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sang islo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot, pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atog. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit.
himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag payo nga mahaba ang manggas. Maggamit sang moskitero kun magtulog. Maggamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang 2 ka adlaw. Magsugod sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. CASAC Special Coverage Report. Nagabalik ang CASAC Special Coverage, kagyari ng aton nga mga headlines. Para sa Balita Nasyunal, no vaccine, no entry nga polisiya sa local government units, hindi dapat suno kay Secretary Francisco Duque. Samtang Balita Regional, Crematorium sa Western Visayas, mas ginpaayo pa ang mga kagamitan agud nga masabat ang mataas nga demand sang nagakapatay sa COVID-19. Iloilo Provincial Capitol, temporaryo nga sarado bangod sa pagpositibo sa COVID-19 sang 15 ka mga empleyado. Balita Lokal, 6 ka mga health personnel sang Tapaz District Hospital, kumpirmado nga nagpositibo sa COVID-19. Samtang pagpanubo sang presyo sang RT-PCR test sa Roxas City Diagnostic and Laboratory Center, aprobado na. Balita Caritas, Bishop Pabilio, nagapanawagan sa mga taga-Palawan nga magboto sang kandidato nga mayara sang pagtamod sa dunang manggan. CASAC Special Coverage Report. Ginathag ni Department of Health Secretary Francisco Duque III nga hindi dapat o hindi nagakaigo na no vaccine, no entry ang polisiya sa mga local government unit o kung pag dumili sa pagpasulod sa mga residente nga wala mabakunahan o kung wala nakabaton sa COVID-19 vaccine. Balo nato ng detalye sang siningang balita sa report ni Alagad Liza General. CASAC Special Coverage Report. Wala nagakaigo ang no vaccine, no entry policy sa mga local government units o kung bawalan ang sinuman nga magsulod sa isa ka lugar bangod wala pa ini mabakunahan suno kay Department of Health Secretary Francisco Duque. Ini ang nangin sabat ni Duque matapos nga nagpalabot sang concern sang isa ka kongresista nga mayara sang LGU nga nagpagwa sang executive order nga nagadumili sa mga nagapadulong kag nagapauli sa mga residente nga hindi pa fully vaccinated. Matandaan nga masubra 250 ka mga pasahero ang na-stranded sa Pio Duran Port sa Albay bangod sa pagpagwa sang Executive Order No. 26 ni Masbate Governor Antonio Co nga hindi pagpahanugot kay makasulod sa probinsya ang mga residente nga wala pa makakumpleto sang bakuna nga hindi magnubo sa 15 ka adlaw bago ang ila biyahe.
Suno kay Masbate 1st District Representative Narciso Bravo Jr., ang nasambit nga EO nagapakita sang diskriminasyon bangod sa hindi man mandatoryo ang vaccination sa Pilipinas. Wala man ginakuha sang gobyerno ang kinamatarong sa mga wala pa nakapabakuna kag pwede sa gihapon ang mga ining nga maghulag kag magbiyahe. Dugang nga pahayag ni Bravo. Ginpahayag dugang sang kongresista nga nagsulat na ini sa Regional Director sang Department of the Interior and Local Government agud nga mahatagan sang aksyon ang nasambit nga EO. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Liza Generale, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Samtang sa Balita Regional, mas ginpaayo pa sa karon ang pasilidad o kagamitan sa nagaisahanon nga Crematorium diri sa Western Visayas para man nga sabton ang mataas nga demand sa mga numeros ng nagakapatay bangod sa COVID-19. Hibalo nato ng detalye sang sininga balita sa report ni Alagad Apple Queen Labrador. CASAC Special Coverage Report. Mas ginpaayo pa sa karon sang Gigato Abisha Funeral Homes and Crematory Incorporated ang nagaisahanan ng crematorium sa Western Visayas. Ang ilang mga kagamitan kag pasilidad bilang pagsabat sa nagataas nga kaso sa mga napatay bangod sa COVID-19 sa bilog nga rehiyon sa East. Suno sa proprietor sini nga si Feli Gigato Abisha, natigayon nga makabakal ang ila pasilidad sang dugang nga cremation machine matapos nga magpalya ang anay una nga makina bangod sa kadamuon sang mga patay nga kinahanglan nga i-cremate. Mas madasig na sa karon nga maproseso ang cremation nga nagadugay na lamang sang 30 minutos. Suno diri sa daan nga makina, makaproseso lamang ini sang tubtub sa 7 ka mga patay. Dugang pa ni Abisha, nakabakal man sila sang freezer para naman sa mga patay nga nakapila kag nagahulat sang cremation. Natigayon man nga maidiyahan nga makapahamtang sang mas dako kag combustion efficient nga chimenea agud nga wala na sa magagwa nga aso kag baho samtang nagaproseso. Samtang ginpahayag man sini nga sa Setyembre 20, natala na nga magbisita ang mga representante ng Department of Environment and Natural Resources ukon DENR Central Office para sa pag-inspeksyon sa nasambit ng crematorium. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Samtang sa dugang nga Balita Lokal, Balita Regional, suspendido sa karon o temporaryo nga sarado ang operasyon sang Iloilo Provincial Capitol bangod sa pagkumpirmar nga nagpositibo ang 15 ka mga empleyado. Ibalo nato ng detalye sang sininga balita sa report ni Alagad John Kenneth Fabrigar. CASAC Special Coverage Report. Dito ang opisina sang Iloilo Provincial Capitol agud nga mahatagan sang ligwa ang contact tracing kag disinfection matapos nga 15 sa mga empleyado sang talatapan ang nagpositibo sa COVID-19. Suno sa pahayag ni Provincial Administrator Suzette Mamon, ensigida nga ginkuhaan sang swab sample ang mga empleyado bangod sa pagpakita sa mga inisang sintomas sang COVID-19. Ang mga empleyado ang assign sa Human Resource Management and Development Office, Provincial Engineers Office, Provincial Assessor's Office, Provincial Accountant's Office, Provincial Health Office, Provincial Legal Office, Provincial Social Welfare and Development Office, kag Provincial Environment and Natural Resources Office o kon PENRO. Nagwa ang resulta sang ilang mga RT-PCR sang Setyembre 6 kag gilayon nga gin-isolate ang mga nasambit nga individual kag ilang mga close contacts. Apisar sini, padayon naman nga mangin bukas ang mga opisina sang Office of the Civil Defense kag Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga mayara sang Skeletal Force bangod sa Yellow Rainfall Advisory. Liwat naman nga magabalik sa normal nga operasyon ng Kapitolyo buwas nga adlaw, Setyembre 9. Sa pinakaulihing nga datos ng Provincial Health Office, nakabalhag na sang masobra 26,000 ka mga kaso sang COVID-19 ng Iloilo, kung sa diin kapin sa 20,000 ang mga aktibo nga kaso, kag masobra 600 naman ang ginbawian sang kabuhi. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Kenneth Fabrigar, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report.
Samtang liton kita sa balita lokal, anom sa mga health personnel sang Tapaz District Hospital ang kumpirmado nga nagpositibo sa COVID-19. Ibalo nato ng dugang nga detalye sang sininga balita sa report ni Alagad Maria Jean Lorin Balgo. CASAC Special Coverage Report. Nagpositibo sa COVID-19 ang alam ka mga health personnel sa Tapaz District Hospital. Bangod sinigin pa idalom sa kawarantina ng sambit ng mga personnel kasubong man ang mga naka-close contact sa mga ini, agud makakontrola ang posible nga paglaptas ng virus. May kaangtanan sini na desisyonan nga temporaryo nga pagauntato ng pagbaton sa admission kag outpatients consultation apang mag-cater naman sa emergency, trauma kag mga direct delivery room cases ang nasambit nga hospital. Nagapaidalom sa karon sa disinfection kag contamination ng pasilidad, samtang yara naman sa skeletal workforce tubtob Setyembre 12, 2021 ang mga empleyado. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Samtang aprobado na sang sangguniang panlunsod ang ordinansa sa pagpanubo sang presyo sang RT-PCR test para sa Roxas City Diagnostic and Laboratory Center kagahapon nga adlaw. Sa nasambit nga ordinansa nga ginsulong ni City Councilor Attorney Paul Baticados, halin sa 3,800 pesos nangin 2,800 na lamang sa karon ng presyo sang kada RT-PCR test sa nasambit nga pasilidad. Suno kay Roxas City Mayor Ronnie Dadivaz, ginhinyo sini nga mapanubuan ang RT-PCR test bangod libre ang ini sa mga close contacts kag COVID-19 suspected cases nga residente sang syudad apang madamo sa gihapon sa mga residente ang naga-walk-in para magpa-test bilang rekisito sa travel, employment kag iban pang mga katuyuan. Ang nasambit nga presyo sang RT-PCR test ang santuman sa bago nga ginpapanaog nga guideline sang Department of Health. Nagpalabot naman sang pagpasalamat ang alkalde sa SP labi na kay Councilor Baticados sa pagpanguna sang nasambit nga inisyatibo. CASAC Special Coverage Report. Samtang sa iban nga Balita Caritas, nagapanawagan si Bishop Broderick Pabilio sa mga taga-Palawan nga magboto sang kandidato nga may aras ang pagdamod sa Dunang Mangga. Hibalo nato ng detalye sang sininga balita sa report ni Alagad Maria Jean Lorin Balgos. CASAC Special Coverage Report. Nagpahayag sa pagdayaw si Apostolic Vicariate of Taytay, Palawan, Bishop Broderick Pabilio sa panindugan sa mga taga-Palawan may kaangtanan sa plano nga tungaon ang probinsya sa tatlo pinaagi sa plebisito sang nagligad nga Marso subong nga tuig. Suno sa obispo ang nangin panindugan sa mga pumuluyo sa One Palawan makabig nga pag-amlig sa palibot nga ginalauman nga amo ang una nga maapektuhan sa pagbunga sang probinsya. Dugang pa ni Pabilio, importante nga mapadayon sa mga taga-Palawan ang ila sinigintindugan nga kausa para man sa ikaayos sang probinsya, ilabi na naghilapit na naman ang eleksyon. Pag-atahag sa obispo, nagakaangay lang abantayan sa mga botante ang tagsa kaintensyon sa mga politiko subong man ang mga gusto magpapili sa mag-aabot ng eleksyon kung sa diin pwede ini maging basihan agud mabala ng ila hinimuan. Dugang man sini nga hindi dapat pagtugutan nga mabutang sa pwesto ang mga wala sang pag-ulikid sa pumuluyo kag sa palibot. Matandaan nga ginhiwat ang nasabit nga plebisito sa probinsya sa adtong Marso 13, 2021 kag nangin madinalago ng boto nga no o kun indi kontra sa plano nga pagatungaon sa tatlo ang probinsya. Kag nangibabaw ang panindugan sa mga Palawenyo para sa One Palawan. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Nabatian mga kalagad ang mga balita gikan diri sa Hulot Balitaan sang 88.1 Spirit FM nga gindulong sa inyo sang aton nga mga news and volunteer correspondents. Oras naton mga kalagad alas 5:54 sa hapon kag kutob na lamang diri ang aton nga programa. Madamo nga salamat sa tarang nga nagupod sa aton sa sining edisyon sang CASAC Special Coverage. Sa pangalan sang 88.1 Spirit FM Station Broadcast Team sa aton overall chairman His Eminence Jose Cardinal Advincula, Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Ramflor, sa pangalan sang aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Aton Station Manager Reverend Father John Davy Balia
na kag mga technical directors Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego kag akong partner technical alagad Maria Jean Lorin Balco. So kung naman ang inyo nang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini sa alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita. Hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserve